Mga protesta pwede hiwaton online sa adlaw sang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sunod sa PNP. Mga progresibo nga grupo ginpakamalaot ang ini nga pahayag. Si John Sala nakatutok. Kinamatarong kang hindi dapat pagpamalabagan ining panindugan sang grupo nga Bayan Panay matapos ang pahayag sang Philippine National Police nga kun mahimo-himuon na nga online o kon virtual ang ila protesta sa adlaw sang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpahayag ini sang PNP sa katuyuan nga malikawan ang posible transmission ng COVID-19 cases ilabi na sa Metro Manila sa diin nagsakaliwat ang COVID-19 cases. Apang suno sa Bayan Panay, kun luyag sa mga progresibo nga grupo magpatigayon sa hublag protesta, ila ini dapat respetuhon. Sa inipokrito nga butang para sa Philippine National Police nga manduan ang mga aktivista kag ibanta nga mga grupo nga maghiwat na lamang sang online protest bangod sa ilaman mismo nga mga pamaagi sa pagtampalas sang presensya o kung pag-atake sa presensya sa mga progresibo. Apang suno sa Police Regional Office 6, apisar nga kinamatarong sa mga grupo nga ini ang magpatigayon sang ila protesta, dapat nga magsunod sila sa insyakto nga pamaagi kaangay na lang sa pagkuha sang permit. Sundon lang nila kung ano ang mga layin naton para hindi kita magkaroon ng problema. Kung ang area nga ginakinahanglan sa permit, much better na mag-secure sila sa permit. And, pero gani ang pinakano ginaton if hindi man lang sila mag-contact sa rally, mas maayo para at least hindi kita maka-hamper, no? Sunod sa Bayan Panay, magahiwat sila sa hublag protesta sa atubang sa Kapitolyo Provincial sa Iloilo sa adlaw sang inaugurasyon ni Marcos Jr. alauna sang hapon. Ngayon na lamang sang asod-asod nga pagsaka sang presyo sang langis, ang lokal nga issue subong nga nagatandugman sang problema sa aton nga mga pumuluyo ang ining local public transport route plan, no? Din patuman sang syudad nga tuman kadako nga huol sa aton nga mga pumuluyo. Upuod kay Cirilo Linduque, John Sala, 1 Western Visayas.